gina-greet niya si Mr. Beboy Villasor. Kaya, ay, oo. Sino naka-on? Ara naka-on siya, oh. Ha? Ano? Okay na ka? Naman? Naka-on man eh. Kala, hindi ko pati yun, Joy. Te, why? Okay na? Nubo Hello, ko, no? hello, mic test. Tas-tasab lang mic mo bala. Hello. Ay ko sa pagtaas. Hello, ano na? Kaya sound mo na do, off mic ka na mo kung kan. Sige, go. Good morning ka liwat kay Miss Jinky, dialag doon kag kay Mr. Beboy Villasor gina-greet niya gid kay Ma'am Van or ang ngalan subong ni Ma'am Van sa Facebook Aksyon Boy si Star Mayo. Ay, Star Mayo, parte bongga. Kag kay Doc Mayo, good morning. And Noel Amar, Alex Monteza, Mili Oligo, Michael Jun Season, kag tanan yung members ng Energy Fans Club. Good morning man kay Raymar Beranyo Lengoste, dira sa may Hagimit, La Carlota City. Alex Monteza, good morning. Kag ginatamyaw niya tanan yung members ng Energy Fans Club. Salia Auke de Sousa, good morning man from Song Village. Keep safe everyone. Kay okay, nagpasalamat siya. Kay Russell Gomez, maayong aga man nira sa kay kay Russell Gomez, no? Kag Monday subong, no? August 16. Yes. Oo. Ang Riverside Medical Center naga-celebrate man sila Foundation Day karon nga adlaw, no? Wala ko galing kabalo kung ano ang ilang mga activities pa base ula man kay likaw man sa kwan mo, no? Likaw man sa ano ganit parang ni sa gathering. Okay, physical distancing gina-observe, no? Nan, siling ni Vicente Semiliano niya hinay audio mo action doors nan. Kay Gemma Amar Morales sa Monday man kag halin ini sa La Carlota City. And of course, sa kay Cory Vedaha dira sa Kuwait. Kay Evelyn Nipomuceno kag kay Joseph Oiko masanag nga pagbanaag Bacolod. Perte, no? Banaag na masanag pa, no? May mga banaag man guro nga dulom, do ay man. Wala. Basta sa banaag sanag. Sige. Kaya kung ano ya kung gabanaag nga dulom ti ilok na siya. Ay na. Gabanaag nga ilok pero kadulom. Ay kalain. Kaya Francine Natalie Bautista, good morning man, dira sa Barangay Maaw. Jefferson Maravilla Ugil, sa Handumanan. LG Gabita from Torrefranca family sa La Carlota City. Kag Jonah Orais sa family Orias kag Basya sa Barangay Agboy, Canduni. Sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpalawig ni Mayor Evilio Bing Leonardia ang implementasyon sa General Community Quarantine with heightened restrictions diri sa siyudad sa Bacolod. Sa Executive Order No. 44, Series of 2021, ang GCQHR sa siyudad sa Bacolod magalawig tubtob Agosto 31 sininga tuig. Bangod sini, magapabilin sa gyapon ang curfew hours sa siyudad sa Bacolod nga alas 10 ng gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Naka-record ang 733 kabagwa kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kay nagdala sa kabilugan ng 93,912. May pinakamadamong kabagwa kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Iloilo nga may 249 kag probinsya sa Aklan nga may 174. Samtang ang syudad sa Iloilo ang may 95 kabagwa kaso sa COVID-19
59 sa probinsya ng Capiz, 48 sa probinsya ng Aklan, 45 sa syudad ng Bacolod, 33 sa probinsya ng Negros Occidental, kag 29 sa probinsya ng Guimaras. Sa karon 11,115 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Western Visayas. Patay naman ng duha ka mga persona sa aksidente nga pagkabunggo sa motorsiklo sa isa ka top-down nga tricycle sa Nahulog Housing, Barangay 2A sa Banwasang Manapla, mga alas 6:50 ang tagna sang gabi, Agosto 14. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Manapla Police Chief Major Jovito Bose, ginkilala ang manapatay nga si Liza May Aguirre, 17 anyos, sa Barangay 2A, nga isa sa mga nagasakay sa tricycle, kaya nagamaneho sa motorsiklo, nga si Alex Mahusay, 45 anyos, sa Barangay Santa Teresa, Manapla. Sunod kay Bose, ang tricycle, ginamaneho ni Richard Aguirre, sakay ang 4 ka miyembro sa pamilya, kag nagapaliko na kuntani sa bangga pasulod sa ilas ni nga balay. Nagasunod ang motorsiklo nga marasik ang dalagan kag nakabunggo sa likod sang tricycle. Ang iban pa nga mga nagasakay sa tricycle ang nakaangkon lamang sa mga magagmay nga mga kapilasan. Napulo kamapulian ang hintupok sang kalayo sa Purok San Jose, Barangay Alihis, syudad sang Bacolod, kahapon sang Udto. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag sa isa sa mga sunugan nga si Jocelyn Ejercito nagumpisa ang kalayo sa balay ni Marlene Encargues, kag madasig nga naglaton sa mga kaiping nga pulian. Sunod pa ka Ejercito, wala sang tao kag nakakandado ang pulian ni Encargues sang magluntad ang sunog. Wala man sang in-report nga nasamaran. Sa karon nagapadaan yung investigahan pa sa Bureau of Fire Protection ang gintunaan sang kalayo. Nagapangabay naman ang pila ka mga pumuluyo kag benepisyaryo sa Hacienda Edmar Agrarian Reform Beneficiary Association sa Barangay Felisa sa lokal nga pamunuan sa siyudad sa Bacolod nga hindi pagdayunon ang ilang plano para sa socialized housing nga pagkatawgon na NGC Village. Suno kay Milag Gubat kay Bantas ni nga mga kaupdanan tuig 1994 pa ang ginumpisahan sa mga mangunguma ang pagtalauma sang duta matapos gin-award paagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program sang gobyerno. Duwa pa ni Gubat, nakimot na lamang ila grupo matapos ginarigar, ginahawanan ng ila lugar para sa proyekto nga wala sang clearance gikan sa Department of Agrarian Reform. Nagapanawagan man ang mga benepisyaryo sa pamunuan ni Teresita Mabunay, ang OIC Provincial Head sa Provincial Agrarian Reform Program Office nga aktuhan ang ilang problema. Arestado ang drug den maintainer upod sa pito. Arestado ang drug den maintainer upod sa pito kay Banpa sa bypass operation sa katapos sa PDEA Negros Occidental kag Bacolod City Police Station 5 sa Purok Sigay, Barangay 2, syudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay Annalyn Nacionales, 34 anyos, isa ka drug maintainer. Sunod kay PDEA kay Nicolas Gomez, duha ka semana nga ginpaidalom sa surveillance si Nacionales matapos may baluan nga hayag ang iya pagbaligyanay sa illegal nga droga sa lugar. Na-recover sa iyang 12 ka gramos sa ginasuspetsohan shabu nga may dangerous drugs board value nga 82,000 ka pesos kag mga drug paraphernalia. Pilipinas may pinakauna nga kaso sang Lambda variant sang COVID-19. Samtang masobra 14,000 ka kaso sang COVID-19 na record sa Pilipinas kahapon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon
Aksyon Radio, pakulot saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tagsagihap. Okay, good morning Mandira kay Stitch Magalay from Talisay City. Sa kay Migo Kuda Alson, Bangay Alson, good morning. No? Judenia Sarmiento Puig Lazaro, naga-monitor man. Sa kay Mama Lulit, kag Papa Joe, di Alagdon. Dira sa kay Jane Nagor, di Alagdon. Kay Rina Villaflor, yes. Aldrich Jan Apil, Aljon Apil, kag Florence Mallorca Rifuela, Rose Villaluna, oy kag kay Barangay Captain dira, Purita Pontiliano, sang Barangay Igmayaan DSB. Good morning dira sa imo Cap, no? Juvie Munares, kag Analisa Dumapig. Shout out kay Jairi Ann Dumapig. Sa classmate ko Wilfredo Siapok, kag dira kay Lucy Siapok. Good morning. Watching from Antipolo City. Ronaldo Galinea Humayaw, sa class 2009 kuno. Kumusta na kamo siling ni Ronaldo? Oh. Mag 2009 mga kuan na mga 12 years ago na, no? Marilo Kahilig, the last was watching live from Barangay 1A, Manapla. Patty Grace Tembrevilla, inagido dyan ni Ma'am Ate, sige ginpasaylo sa gani, no? Okay na, guro subong kay ginpasaylo na siya. Sige, go! Good morning man kay Kagawad Melchor Baroca Rombines, lihog greet. Ika 66th birthday subong adlaw Action Boys ang yaugangan nga si Nanay Kanit Andrade. Yes, Nanay Kanit Andrade. Happy birthday. Halin sa imo mapinalanggaon nga umagad. Yes. Kagawad Melchor Baroca Rombines. Sang hinubaan. Yes. Kay Miss Carol Montoya, ay good morning, morning, sa Hada. imo. Kay Che Zamora, kay okay na ko ng audio. Sige, salamat. Kay Melissa Montinola, good morning man. Eddie Laus, kay Opod Kinana Isabel sa may Victorias. Helen Sareta, good morning. Dara sa may Mursha. Kay Arman Regalado, good morning. Lito Dayap, kay Star Mayo, or si Mamban. Mayo Watching Park from Concert Mayo Night. Park Concert Night. Grabe, no? Ano siya? 3/8 special. Okay. Sige. May birthday pag niya ginag-greet si Kagawad Melchor Action Boy. Okay. Si ano naman niya, si Tio niya Rogelio Dayanan. 77th birthday naman subong. Happy birthday. Purok Size, Barangay 1. Basi sa inubaan, manggurod siya. Ano ba sa barangay? Tingin si Kagawad King Rombines sa Barangay 1, Okay. Sige. Winston Goles, good morning. Kumunisa nga, kuntong nga kwan. Yeah. Leader, ginkuha ko to. Sa Pontevedra? Sa Recreo? Oo. Leader, gidya. Pagpanagtag sa benepisyo. Or para sa 2022. Ay, Isa na ako. Elsewhere today, Salcedo, good morning from Tanza, Cavite. Yes, good morning. Kung ikaw man magdalagan ka sa Karabalan. Oo. Pangitaan tamang ka to leader. Sige. Pwede si John Vicente. Guro ka, pero may ito ginag-greet. Ama pamilyaya. Ang pamilya. Kaya rasa lang sa Hagnaya to, no? Sa Hamindan Kapis. Hagnaya, Hamindan Kapis. So, iya pamilya nga ton kwaon. Teka, gapon nga isang pagpulik ko to nagumpisan ako dro sa paksapak gawa. Sa paksapak gawa.
Ay kalain Ano po ulit ato kapo na? Oo, kaya napasugat balaya si Mayor Nene kagang iya nga iya nga security advisor sa kuya. Super pasugat sila. So ginbalik ko kaduwa ko ginbalik ang ay Aging pasugat, napasugat sila, aging dala di sila? oo, gindala ko din sila kay gusto nila nga mag Banding. Correct. Kay Christian Alpandan, good morning dara sa imo. Ano yun sa attorney Pandan? Alpandan ni Gore. Alpandan niya ako. Kasi Hindi, Pandan man apelido yaman. Correct gan. Jerry Piamonte from Silay City. Emilio Sumikad kag sa pamilya ko no Pandan tamyaw man siling ni kanti dala si Attorney Dag. Dala na si Attorney Dag kag si Architect Pandan. At least may nagatamyaw kay Attorney Dag. Diba? Kaya duway gid siya ginatamyaw ni Mami Ems. Kalay. Kay F. Smart Tadeo Salcedo kag kay Nenita Ramirez Tumimbang. Good morning, Mandara sa Action boy, imo. boss na to bala ma-raffle sang cellphone. Sino ayan madaog, no? Anong pag-raffle sina? Anong nag-submit man sang interest? Hindi. Ano? Baya. Kaya di ba nag-post sa tuligad sang, bala sang gusto mo bala magdaog cellphone? Oho. So, tanang nga nag-comment dito. Do, ta na siya online raffle na siya, Action boy. Ah, Electronic raffle electronic na raffle. siya. Oo, nan. Ang mapili sina ang FB comment picker. Okay. So, nag-comment ka to, wala. Sibla nag-comment ka, ikaw Basi mapilian. Ay, kalai. So, before sila, may pag-games pa na iya, boss, ha? So, kamo lang na in charge na sinida ng pag-games, boss. Ako na mahatag sa i-games. Ako na mahatag. Mareklamo ka pagid. Kamu bala na sila mo kakamu bala nga duwa. Magani, hindi, dala ka. Kaya, kay may, may i-arrange kami sa, sa FB comment picker, bala. Iyan na nga daan. Kaya basi, bala Action Boy, mag-conflict naman bala. So, kumbaga, sa pa rehearsal na nga daan, kung gagana nga to niya, Sige. Okay? Pero live ginaya nga pilion, actually, makita, ginaya gandlaga ng mga names. Gandlaga. Sa kay Annabel Bismanos bala sa Barangay 1 sa happy 60th birthday. Okay. Sige, standby na sa mga balita national. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalya na sang mga balita nasyonal. Na-record sa Pilipinas ang pinakauna kaso sa COVID-19 Lambda variant. Ang nagpositibo sa Lambda variant, isa ka 35 anyos nga babae, asymptomatic kag naka-recover na sa COVID-19 matapos ang napulok adlaw nga isolation period. Sa inisyal nga report sa DOH, nagapadayon ng backtracing kag investigasyon kung paano nakuha sang pasyente ang Lambda variant. Ang Lambda variant ang una nga na-detect sa pungsod Peru sa bulan sa Agosto 2020. Ginkabig sang World Health Organization nga variant of interest ang Lambda variant.
Naka-record ang Pilipinas ang 14,749 kabago nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga kaso nga 1,741,616. Samtang 10,720 naman ang na-report nga nag-ayo sa balatian kag nagdala sa kabilugan nga 1,608,528. May 270 naman ang nagkalamatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll sa Pilipinas ang nagdangat na sa 30,340. Ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas ang yara na sa 102,748. Sa report sa Department of Health, 97% sa mga kaso sa COVID-19 ang mild kag asymptomatic. Din pasiguro naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga padayon nga ginasolusyonan sa ahensya ang kakulangan sa health workers. Ilabi na karon nga nagasaka na naman ang kaso sa COVID-19 nga ginapatihan bangod sa Delta variant. Isa sa dako nga rason sa mga limitasyon sa mga ospital sa kakulangan sa mga nurses para maka-expand sa ila bed capacity. Sa Agosto 13, sa makarecord ang DOH sa 13,177 nga COVID cases sa pungsod. Angot sini sa piyak sang kaso sa COVID-19 sa nakaligad nga Biyernes, hindi isa gapon nila mahambal kung dapat nga palawigon ang ECQ nga magatapos sa Agosto 20. Suno kay Duque, kinahanglan pangahulaton ang pag-re-evaluate sa technical group of experts kag mga data analytics group para mahibaluan ang trend. Ginkumpirma naman ni Duque nga may pagtaas kag padayon ang community transmission sa mga COVID-19 infections, rason nga dapat nga maghalong ang tagsa-tagsa. Sa 67 ka mga healthcare workers na ang nagpositibo sa COVID-19 sa Tuguegarao City. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Tuguegarao City Mayor Jefferson Soriano nga naka-quarantine mga healthcare workers. Sunod kay Soriano, may mga symptomatic sa mga healthcare workers pero mild lamang ini. Samtang 99% nga symptomatic naman ang iban. Dugang pa ni Soriano, gina-quarantine na ang nasambit ng mga positibo. Gain pakabalaot naman ni Vice Presidente Leni Robredo ang Department of Health. Bangod sang milyones pesos nga balor sang bulong kag medical supplies nga nag-expire lang apang wala na panagtag. Suno kay Robredo, kanugon sa mga bulong nga wala pa panagtag nga nagabilis ang 95 milyones pesos nga nag-expire o kung iban malapit na lamang mag-expire. Doon pa ni Robredo, may mga medical supplies man nga magamit kung tani sa mga medical facilities nga wala mapanagtag sa piyak nga nagapangatubang sang pandemya ang pungsod. Pahayag pa ni Robredo, mahimo pigaw nga panggobyerno o kung hindi maayo pagdumala ang natabo nga nagresulta sa pag-uyang sang pondo kag serbisyo nga kinahanglanon kuntani sang publiko. Nag-apelar liwat si Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes sa mga kaangay nga senior citizen nga magpabakuna na batok sa COVID-19. Ang apelar ni Ordanes ang base sa datos sa kapinsyên milyones ka senior citizen sa pungsod, 25% pa lamang ang bakunado. Sa datos ng World Health Organization at WHO, may 6.4 milyones pa sa mga yara sa A2 priority group ang wala pa na bakunahan. Nabungod sini na alarma si WHO Country Representative Dr. Rabindra Abeya Singhe sa datos bangod kalakip ang senior citizens nga ginakabig nga most vulnerable sa COVID-19 bangod sila ang masami nga ka-eksperyensya sang severe to critical symptoms sang makamamatay nga balatian. Iniman ang tumang naging kabalakaan ni Ordanes rason nga ginhingyo niya sa mga kaangay nga senior citizen nga kung may kagaynan kuhaon ng oportunidad. Dugang pa ni Ordanes sa senior citizen likawan ang mga ginatawag nga home remedies kaangay sang pagpangalimog sang mainit nga tubig nga may asin para proteksyon sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 26. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio, pinakabag Good morning, Anay Dira kay Helen Nerves sa Kaliling Kawayan, kay Menya Dira, good morning. Kay M. Saboso, morning man. Carla R. Argoncillo, kag Teresa Linaha Kayaw, Martin Aliling, kag L.A. Amante.
Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.